Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! 55 minutos nakaligad sa tak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong gabi naman. Bacolod kag Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Action Firing Line, yari kita sa pagpangalagad naton pit sa 4 na. Biyernes nga pagpangalagad, October 4, 2022. Action Firing Line! Ang inyo ka-aksyon Marlon Hinovaya. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes para manantaran, hibalaunta kung nano ang dalagan sang panahon with PDMPD Action Gun Republika. Action Gun, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Mar, no? Mayong gabi sa aton mga listeners. Ari lakat sa aton tiyempo sininga gabi. Biyernes kita karon Nobyembre 4, 2022. Damo kalumta, intertropical convergence zone. Ari siya nag-apekto sa Mindanao do halas takluban niya ang bilog ng Mindanao sang Galom, no? Andam lang kay breeding ground din siya sa mga bagyo mo. Nag-apekto din siya sa Quezon kag sa kaprobinsyanan sa Camarines, no? Sur Norte, hasta Southern Tagalog ang likop ya area. Magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagbanagog nga tugay ni sang ITCC. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran, upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental. May paggulugal-uman ang kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May naligwin lang ini nga mga pag-ulan o kon pagpanago o halin man ini sa gihapon sa ITCC, ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang aton coastal shorelines, no, ang conditions ang aton palibot sa baybayon kag ang atong na forecast wind, ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin, magahalin na aminan na sidlangan. Kag kalmado nga aton baybayon ari sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ning aton wave height punto 6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide, no. Kag alas 11 imidya karon ang aton hunas punto 2 magabalos ang taob alas 5:46 karon sa kagahon punto 9 metro ang kadalumon. Kag alas 5:23 sini nga hapon nagtunod siya aring adlaw magapakita ni siya alas 5:40 na buwas sa aga. Nagahamboy kita 25 hasta 32 degrees Celsius. O 87 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So muni andam lang ta kay daw ari na naman ang ulan, no? Action Mar. Paiga tika-tika naman. May ari kita binabantayan. Ari siya sa tunga-tunga sang Northern Marianas. Pero daw nagwasay stationary siya. Siguro low pressure area ni siya. Itaon siya sa GTWC, iya sang Joint Typhoon Warning Center. Pero malayo pa ni siya. Layo siya. Ginabantayan ta kundi pakadto siya. Kundi ang Puntaria ya, no, diri sa aton. Sige. So nga, salamat. Sige. Ngayong gabi. Action Firing Line! Gani Republika, mga ka-aksyon, tika daw ka-normal na balana, no? Ining mga nag-follow pa si Plat, mga weather disturbance or LPA, low pressure area, there is a Philippine Area of Responsibility. Ang masaming na-experiensyahan naton, basta gani maghingampot kita bulan sang Disyembre, may ara gid, no? May ara gid nga naga bisita nga bagyo sa Pilipinas. Action Firing Line!
Di kamay pa, no? Hindi imposible, no? Ang hitabo nga way isang bagyo nga magalaslas subong nga Disyembre kay malinaton basi kung kaluyan kita sa mahal nga makaako nga amo pala ni ang Disyembre nga way isang weather disturbance, way isang bagyo kay manti. Balaan naman sang kalibutan ang pungsod sang Pilipinas isa sang mga nasyon nga labing apektado sang halit ni COVID-19. Action Firing Line. Di kabay pa nga mag-enjoy gid tanan sa pag-abot sa bulan sang Disyembre. Action na firing line yari kita sa residente na sa Biyernes nga pagpangalagad. Pizza 4 una nga Biyernes sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kabay pa nga opdan ninyo kami sa sulod sang masobra 2 ka oras nga pagbalbal naton sa mga balita isyo kag jutay nga kulo komentaryo. Action Firing Line. Sa mga luyag magpadala sang inas nga mga mensahe, komento kag reaction, ipadala lamang ko nakamonitor kamo sa sa nga live stream. Pwede kamo direkta nga magkapadala sang inyo sa nga mensahe o kon komento nyo sa mga ginatalakay naton nga mga isyo kag pulo pa ama ninyo bisan jutay lang, pulo pa namyaw okay lang, importante hindi lang tuman kalaba. Action Firing Line. O kung tuman kalawig para tanan maakomodar naton. Ano ba na ang mga balita nga dapat naton nga pagatutukan? Action Firing Line. Firing Line. Sa balita sa luwas sang Pilipinas, balita international, kundi bagyo ang ato sa digin hambalan. Dito sa mga pungsod Australia, may linibo to ka mga residente sa madabo-dabo nga mga inland towns sa most populous state sang Australia, nga mo ning New South Wales. Ginpang bakwit to, halin sila sa nga balay, bangod sa sobra isa kagatos ka mga flood warnings, kag bangod sa pagsaka sang tubig sa mga kasubaan. Action Firing Line. Ang dako nga pagbaha natabo dito sa may Forbes. Isa ini ka rural town kag ang Lachian River amo subong ang ginakabalak-an nga ang tubig mas magasaka pa. Suro ini sa Bureau of Meteorology. Action Firing Line. Di basta gani baha dala sang bagyo alandaman gid. Alandaman gid katama na kay tidere sa Pilipinas kabalo naman kita nga ang halit ni bagyo Paing ang naglaslas damlaglang damo-damo sa mga ginbilin niya nga mga nagkalamatay. Damo to sa mga nagpatibla kag nagsalig kaya hindi ginman tuman ko no ang pilagroso nga dalon sang bagyo Paing pero ang resulta lang tawan nyo bala damo sa mga nagkalamatay. Dere sa Pilipinas may pila pa lang kaadlaw ang naglipas, di ba? Isip-isipon naton. Pila pa lang kaadlaw naglipas ang bagyo Paing waswas. May mga isyo pa ganyan mo ginhaboy kontra sa pag-asa. May pila sa ka mga personalidad, may pila sa ka mga alkalde o kon opisyal sang gobyerno ang naghaboy sang question sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon ang pag-asa. Ti ang pag-asa amo na sang National Meteorological kag Hydrological Services nga ahensya diri sa pungsod sang Pilipinas. Amo na sa nagapabalo sa aton kung may bagyo o kung wala kag kung may bagyo ginman did ang punteriya nga lugar. Action Firing Line. Kung anong plastada bla sang bagyo ti may grupo sang mga Filipino scientist, mga ka-aksyon, nanawagan sa bangsa gobyerno ta. Kung pwede pasakaan, kung pwede dugang-dugangan ang pundo sang pag-asa, no? Ang State Weather Bureau nga budget kay subong mas grabe ang hangkat kuno kag peligro nga dala sang ginatawag nga climate patterns. Action Firing Line. Firing Line. Namunuhan isang grupo makakson matapos ngati si Presidente Marcos nagligad lang adlaw, nagmando sa pila ka mga ahensya sang gobyerno nga dapat mangin accurate kag mangin advance sa weather reporting.
Ti si Presidente Marcos nakamutik ba no? Nga daw hindi plastado mayo ang weather reporting sang pag-asa. Duway nagasanto kumaga. Action firing line. Amo ning mando ni Marcos, ni Presidente Marcos direktiba sa ato sa nga presidente, parang hindi na masulit ining natabo nga trahedya, no? Dala ni tropical storm o kung dala ni bagyo paing mga kaaksunti ang ining grupo ginatumod tani amo ning Philippine-based group nga agham. Agham kung nga daw kulang ang response ng gobyerno sila isang agham, no? Ang nakita nilang rason di kung nga kulang ang response ng gobyerno sa tion sang kalamidad o kung bagyo, partikular nagligad nga bagyo paing, ini bangod sa nagadubo nga budget allocation sang pag-asa. Action firing line. Ti ang ginbuhin mga kaaksyon 1.6 bilyon no sa proposed 3.048 billion nga budget sa ahensya para sa 2023. Ginbuhinan mga kaaksyon mga 1.6 bilyon ka pesos. So kung kulang kag dubo, ti ang gwa sira medyo base ko na budlayan kag hindi na yon makahulag o kung hindi na makaakto ang ahensya kag mga resulta ina sa negatibo nga epekto sa weather forecasting capacity. Action firing line. Kaya hambal pa sang aghamde 1.3 billion pesos nga budget sang pag-asa subong nga 2022. Nubo ni sa 1.6 billion pesos nga ginpain sa ahensya sang tuig 2021. But silingon niya, naganubo ang ginapain nga pundo sang gobyerno sa siling pag-asa niho. Ti subo para sa 2023 nagnubo na gid. Ti base amo na to ang rason no kun nga ang way nagasiranto ni ang weather forecast ang pag-asa. Action firing line. Ang DOST budget request. Kung yung pag-asa, naipaidalo na isa sa DOST, Department of Science and Technology. Sa 2023 budget, ang budget request sa DOST nga 44.17 billion ginaprubahan sa 24.06 billion. Do katunga gino. Mas nubo ini sa nagligad nga tuig nga 24.27 billion. Action firing line. Kaya mo ning batasan sa mga Pilipino nga kung way gani sa matabo hindi man maghulag. Ti karon kay sobra na 150 ang nagkalamatay o mga 154 na ang mga nagkalamatay sa naglaslas nga bagyo paing. Ti kundi subong pa yan na ukatan ang budget sang Weather Bureau. Ti kon way abis ang napatay nga anamunuhan amo ning kamaturan sa nasilentra kon pamatasan sang mga Pinoy ang hambalan niya kon hindi gani lokpan, hindi maggiho. Action firing line. Amo ning rason kon nga hasta subong ang Pilipinas huwag gidya sang kasanyugan kay nga arabis mo sa mga tawo ang kapaltahan dapat aktuhan na rin sa ato sa gobyerno. Aktuhan na sa ato sa presidente kay sa televised briefing ni Presidente Marcos saya sa mga cabinet officials nagligad nga Sabado. Ang siling niya makaakson ang Department of Interior and Local Government, ang pag-asa, kag ang DOST dapat may maayo permi nga communication o nanumbot sulingon sini. Way nagili naga-istoryahanay ang mga opisyal sang saning ahensya ni. Action firing line. Bati man sila guro kabay pa nga mangin maayo kag permi-permi ng inyo saning communication. Way man guro sang lainay bot na sa mga opisyal nyo. Action firing line. Yang siling pa ni Marcos makaakson nga kung may advance information, kung may maayo lang accurate kag advance information, sigurado nga mga LGUs makaakson ares dalo mo. Ang mga local government units sa mga LGUs ares dalom, ma-respond kag maninguha malanaya. Kung dapat ngay moon,
para malikawan ang dako nga kahalitan sa bagyo. Action firing line. Sumantayan nato hindi bangod si Marcos na mismo nagsiling di nga lantawon sa gobyerno kung anong pwede nga mahimo. Agod mapaayo ang forecasting nga ginatawag mga kaakson, partikular sa risgo nga dalasang baha. Ang baha amo ginin delikado kung may bagyo kay di lang ka tao nga kapatay, pati sapat patay mo. Action firing line. Pati si Science and Technology Secretary Renato Solidom Jr. namangkot gani, no, napamangkot ni Marcos kung nga angaw ay isang warning nga ang baha sa pila sa mga probinsya mangin malala ting sabat ni Solidom. Hindi sir, may anunsyo man nga ang heavy rainfall matabo sa Mindanao kag may flood advisories man nga gin issue. Nga as Mindanao pinakadamo patay. Action firing line. Kung may gin issue. Ano way na mati mga tao to? Action firing line. Nantawan nyo bala sa Bangsamoro Regions Makakso na damo nagkalamatay? So kung may bagyo gin man nga paaboton, kabay pa. Kabay pa nga wala na. Way na sang amo-amo sa nga senaryo nga matabo. Dapat ang mga kagkulangan matukapan na, mga gisibla, loopholes. Tinggisi, kung sa mga roida pa, dapat pabulkit na na. Action firing line. Dapat ang forecast video piyo-piho man bla para nga mapaganhagan ang kahalitan labi na kon kabuhi sang tawo ang ato sa nga paga-istoryahan. Una sa balita. Una sa aksyon. 10 minutos na kaligan sa taktang alas sa 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawanta naman iban sa nga balita sa bansang nasyonal. Action firing line. Ang kaso sang COVID-19 nga ang ginabasol amo ang pagsugod sang face-to-face nga klase o hindi ginman guro no? Hambal sang DOH hindi maka-apekto sa pagbalik sang full in-person classes ang ining pagdugang sang kaso sang COVID-19. Naman ang hambal sang DOH kay man naka-record ang DOH sang 3,900 gid ka mga COVID-19 cases sa mga estudyante. But sa lingon, amo ni kadamuon sa mga estudyante, 3,900 nga gintapikan sang COVID-19 sa nagkalain-lain nga mga eskulahan niya sa bugos nga Pilipinas mga kakson. Record ini siya halin sang Setyembre 1, tubtob Nobyembre 3, tubtob nagligad lang tubtob kahapon Webes. Tibalan ta naman nga sang Miyerkules lang nag-umpisa ang pagbalik sang full nga face-to-face nga klase. Action firing line. Hambal sa nga DOH, di ka magkabalag ka. Hindi kululbaan ang ining datos ni. Kay siling ni DOH sa Officer in Charge sa Maria Rosario Vergere, way man sang severe infections, way man sang lala nga ginigo nga estudyante, no way sang severe infections, kag way man sa napatay sa mga ginigo sang virus. Tiyang hambal ni Vergere, sige lang, sigihon lang yapon niya ang implementasyon sang full face-to-face nga klase. Tanan nga public schools naman anta naman, subong naga-operar na in full capacity. But sa lingon, 100% na sang ila sa mga estudyante ang nagbalik eskwela na sa ila sa nga bulutuan. Kag magin 5 ka adlaw na kada semana sugod no Lunes. Action firing line. Kay sa November 2 pag-start sang full in-person classes maka-action, 3 ba lang kadlaw mo, di ba? Ti buwas sa Sabado na taway klase, balik sa Lunes, November 7. Ti from November 7, diretso na sa November 11, straight na 5 kadlaw ang klase sa bulutuan. Action firing line. Why na blended learning, why na module maka-action. Nga kung istoryahan na ganing module, ang estudyante ya mong ginikanan, ang kabataan yara lang, nga Mobile Legend. Action firing line. Katol ang pinsar ulo sang ginikanan mo. Mati siya nag-answer, silang ga-answer ya sang sang assignment sang ila sa ning kabataan. Kung damo man kung dumduman no, sang gini mga module blana.
Kung kisame mga module nga gakasalabla sa pag-imprinta guro, ang question hindi amo, te galibog man pinsar sa estudyante, pati ang pinsar sa ginikanan galibog. Action firing line. Kita ka to Action Elmar sang module bla to nga ginpost mga social media. Ang question nga ang ginbutang to sang estudyante, siling mo. Action firing line. No? Tagalog to dito to sa may area sang Luzon. Tibalik ta makakson sa hambal ni Vergere sang DOS makakson. Siling niya sige digapon no ang full capacity. Ang full in person nga klase sa mga public schools. Kaya ang private schools makakson subong sa ano pa sila mabalik klase sa Lunes pa sa November 7. So subong ang klase public schools mga kaksonti, ang mandatory face-to-face classes sa public schools nagasugod sa residente na November 2. Kagambal sang DepEd sa monitoring nila, monitoring man sang DOH, orderly, smooth, no? Ang dalagan sang pag-umpisa sang full nga in-person klase mga kakson. Hambal pa sang DepEd, depende na sa mga estudyante, kaya depende na sa mga manunodlo kung bala sigihon nila ang pag-face mask o kung hindi. Bangod may existing national policy naman, ang pag-face mask sa indoor nga lugar sa Pilipinas, optional o kung voluntaryo na lamang. So kung ikaw para sa imo delikado, no? Para sa imo may estudyante ka, manunodlo ka, para sa imo delikado gihapon, nga matapikan ka sa COVID-19, face mask ka. Pero kung daw tak-an ka na, di ka na mag-sok-sok okay naman lang kung hambal sa gobyerno. Action firing line. Kaya ang balita angot sa COVID-19 sa mga panahon, sa inyo gani ka monitor na subong tak-an na ka mo, hindi bla? Kung suwidan na ka mo, sang COVID-19 nga balita, di bla tak-an na ka mo? O galing ka ginamuno ko ni, ining pagdula na sang pag-face mask, kay amo ni ang last nga option, ang last nga order nga makasilin na kita nga ari kita gabalik na sa normal nga sitwasyon. Action firing line. Sige lang, bantayan tagapon ng COVID-19, di tani pwede nga bayida, baliwalaon tala na. Nga man kay damo gyapon sa mga establishmento, partikular sa ospital, ang nagaobligar sa ginatuwag nga swab test. Te kung way sang testing, way man sa nagapositive. Action firing line. Di bla? Kung way sang RT-PCR test, way sang testing, way man sang mag-positive. Action firing line. Ano ba ginibal sa nga balita sa bayan sang lokal, halalungan man yun? Ang kolera dari sa Negros Occidental padayon nga nagabirada. Action firing line. Firing line. Amo ng kaso sang kolera, mga lugar sa ikatatlo nga distrito, gino ang ginpunteriya ho. Subong ang kanamuon sang komparmado nga kaso sang kolera sa Negros Occidental, 24 na magkakson, 22 ang pasyente nga ang kalabanan, nag-ayo naman, ang ibante, amaning bag-o gintapik ka na pa sa ospital, kag may duha, ka mga nagkalabatay, paraligban subong, bagod ang tuig 2022, amaning tuig nga daw golpe lang nga ang pagtuhaw mo, sang kolera na sa Negros Occidental, no? Ti ang ginalinan sang kolera ano haw, ang mahigko nga ginakonsumo nga tubig, pwede man makakson halin sa kontaminado nga pagkaon, higko nga luto sang pagkaon, waterborne kag foodborne diseases. Action firing line. Timbes nga magnubo mga kakson, nagasaka pagkaroon ng kaso sang kolera diri sa Negros Occidental. Tutukan tang sudad sang Talisay, kay ang Talisay subong amo na ang may pinakadamo nga kaso. Subong pulo na ang confirmed cases sa Talisay City mga kakson. 3 ang nagdugang sa ulihing nga record. Ulihing nga datos, 3 ang nagdugang. Ang isa naman nga nagdugang kay man nagligal to report 20 mo, ti subong 24 mo silangon 4 ang nagdugang. Sa 4 ka mga nagdugang mga kakson, 3 halin sa Talisay City,
Ang isa nga nagdugang halin naman sa banwasang EB Magdalena. Action firing line. Tiyang gobyerno sang sudad Santa Lisay pagi sa City Health Office may mga tikang man nga ginapatigayon. Nagligad may ara sila sang ining ginatawag nga afternoon session. Oh, may workshop angot sa kolera kag may open forum man. Oh, ang mga nagtambong ginpagabay ito nga magdihon sang action plan. May checklist para matumod kung narugid ang ginahalinan sang kolera infection. Man may ara sang may makalalibog yapon mo, no? Medyo makapalibog pinsar kung ano gid ang ginhalinan sini man nagpositive nga mga tawo diri sa Negros Occidental kay ang kalabanan nga mga water samples nga ginkuha mga kaakson sa lugar nga ginestaran sa mga nagpositive sa cholera. Negative man sa cholera, isa lang to nagpositive. Sa first batch nga pulo, isang nagpositive sa kolera. Ang iban makakson, pulo or 20, blato mo hindi ko magsala. Ang iban, hindi kolera, pero positive sa bakterya nga makatuga sang diarrhea. Action firing line. So, makasiling kita nga hindi 100% safe ang tubig makakson. Ang mga nagani nga nagligad, nagpagawa sang Public Health Advisory. Si Governor Bong Lacson sa mga nagakonsumo sang tubig nga hindi nila masyure kung balatin gid ang ginkuhaan nila sang source. Ang source nila sang tubig na. Kung pwede pa lang pabukalan nyo bisan mga 5 minutos lang. Action firing line. Oh, kay nagatingwa man subong ato sa nga gobyerno provincial para nga ma-reach naton ang handom nga kalabanan ta or kalabanan nga mga residente diri ang maka-avail sang tinlo nga source sang tubig mga kaakson. Di Talisay City sa nasaling tara ang tutukan tarugay-dugay. Ang Talisay nagsugod nes duwa lang kakaso mo. Sumagka, tub-tub nga nagpito, nagligad nga adlaw, kag subong dumugang ang 3. Oh, so napulo na. Paano malampunggan ang pagdamo sa di? Kibalon tarugay-dugay kung anong ginahimo sang syudad pagi sa City Health Office makakson. Mayara pa balang nga dapat nga himuon di para nga ang kaso hindi na madugangan kag kamusta ba mga pasyente subong nga tinapikan ini mga ulihi nga pasyente bala nga tinapikan sang balatian nga di. Tingwaan ta lang nga malabot tarugay-dugay ang Assistant City Health Officer sang Talisay City nga si Dr. Raul Fama. Action firing line. Ano pa ginibas sa nga balita sa bayan sang lokal mga kaakson ng kampanya sang Negros Occidental kag Bacolod kontra naman sa ASF. Manang ginabantayan tani apat mo. Kon balatian na paghahambalan. Masakit ang paghahambalan. COVID-19 medyo nagpaspuas na. Ang cholera, dali naman kita tutok. ASF di man dapat pagpabayaan ni African Swine Fever. No? Bisan pa silingon ta nga hilway gapon ang Negros Occidental kabakulod. But sa lingon way kita gapon ka record niya sang may isa ka kaso sang African Swine Fever. Masakit naman niya nagaigo sa baboy. No? Pero dapat naton doblehon or triplehon guro. Ang kampanya nga aman kay nagapalapit sa aton di. Ang kaso Iloilo ho damo na kaso nga kompirmado. Action firing line. Aman ang rason ko nga ang kampanya sang Bacolod kag Negros Occidental ginisa nimo. Ginisa ang ina sa nga task force ginpabakod pa kag ginpasangkad pagid. Task Force Against ASF sang probinsya kag syudad tuno bantay sa mga puerto. Action firing line. Mga nakumpiskar nga baboy kag mga produkto halin sa baboy nga dala sa mga pasahero nga nagadungka sa Banago sa Bredco Ports. Ginakumpiskar ina kag ginasunog dalang basta mapamatud-an lang nga ina mga kaakson nga baboy bisan buhi baboy nga iwik pabla hindi na pwede kasunod eh. Kon makumpirmar mapamatud-an nga ina naghalin sa mga lugar nga may kumpirmado nga kaso sang ASF. Action firing line. Produkto nga halin sa karne sang baboy. Di ba damo products? Chorizo, embutido, tocino. No pagid, damo lang. Hindi gid pwede mga kakson. Tiyang tinutuyo sa di, para nga mapasiguro nga way sang magasunod nga ASF kag ti mapabilin ta.
ang bansag sa Negros Occidental kabakulod nga ASF Free Province kag Free City. Action firing line. Kag maprotektahan tay pila ba na ang swine industry ha? Sang Negros Occidental 6 billion pesos nga swine industry. Sige lang, senturan ta naman abi dugay-dugay ang Bacolod City angot sa saning kampanya ni pila na ang ila sa nga recoveries nga mga pork kag pork products plus ang puwersa sang mga nagabonitor kag nagabantay blas tanan-tanan nga mga entry kag exit points nga pwede lutsan sang baboy kag iban nga pork related products bastante bila kon kinahanglan panganugangan. Action firing line. Ti angot sa borsa makakson sa mga nagabonitor sa mga puerto partikular sa Bredco Banago ka mga dalagko nga mga pier diri sa Negros Occidental. Si Provincial Administrator Atty. Diaz ng Silinga iya pangabayon no si NOC PPO Director Pamitan na kung pwede magkapadala sang dugang nga pulis sa mga puerto para magbulig sa Joint Task Force against ASF sa pagbantay sa mga nagaabot nga pasahero kag sa pag-check sang ginadala nga kargamento para piho Yawa isang baboy ka produkto sang baboy halin sa mga ASF affected cities kag municipalities. Kay konpor sa magakson sa mga namanugbantay medyo kulang-kulang pa. Action firing line. Di kinanglan sang bulig halin sa miyembro sang PNP. Ano pa ginibal sa nga balita? Mate, ari. Ha? Atensyon sa mga pamatanon da, sa mga pamatanon. Oh, nga mahilig magbolobarkada kag mahilig maglagaw-lagaw o kun soroy-soroy sa mga diskuhan o kun sa walay kalingawan. Action firing line. Firing line. Paghalong kag dapat gid gadom demonyo. Nga ginapaeskwela kamo sang inyo ginikanan. Ginagastuhan kamo para lang makagraduar, makakita sa maayong trabaho, kag makabalik bulig sa inyo sa ginikanan, antes mamana ka mga sawa Action firing line. Hindi gid magpatama sang enjoy. Pagi sa barkada, pag enjoy okay lang na. No? Kay kon matamaan ka mo, labi na ko ng barkada niyo damo bisyo, pasi pati inyok buhi bilang butang sa lang alanghaw. Action firing line. Ngagin muno tayo ni. May isa ka video na gin-upload mga kakson kung gin-post sa social media sa isa ka persona. Ang video ni uso ni Sbong. Bisa sinola magkakuha sa video no? Natabo ini kainas ang kagahon sa kilid sang dalan nga sakop sang Mandalagan Lakson. Inang area na balanta naman. Damo na sa mga lugar nga ginatuwag maayo sa ginatuwag night life. Dalapuan na sang mga kabataan kag ini mga ginatawag nga millennials. Action firing line. Ang report nga may ara sang grupo sang pamatanon. Nagalinakat sila sa dalan makaksunti golpi lang nga nagrinambol. Nagtinapungulay. May iban gani nga nagluluba pa sang bayo. May babaye, may lalaki. O galing sa malipot lang nga kalawigon sang video makason kita ko mga sa minuto malang kag 5 ka segundo. Why na may baluan kung ano na to ang masunod nga natabo. Action firing line. Pero hindi kuntandi na dapat mo, no? Mag-amon na lamang siring ang pamatanon sa karon labi na ang kalabanan nga nagabarkada subong. Ang kalabanan may ara sang singki sa Maratiagon. Nasig mainit kag nasig mangutos. Di okay lang na kung waay sa mapilasan, waay sa mabunan. Okay lang kung tatapungol, may lona tapungol, at bukol man yung angkon nyo. Action firing line. Pero kung may ara gani sang ginauyatan na matig-ang bagay, may malampusan ginaw, kag kung kisamay armas pangadala, matiruhan kag mabunan. Action firing line. Isinong dapat nga masulon sa amo sa nga hitabo man. Tiyang report to nagasiling nga may ara sang isa ka bar, no? Ang bar ni bag-o ni sa may pila pa lamang ka adlaw nga nagbukas di. Ti maning rason kung nga aguro gindugok ini sang mga
pamatanon. Pero kung kaisa, basta maglapot na gani sa kaagahon, labi na kung ang mga balay kalingawan bla, naga-serve sang makahulubog nga ilimnon. Hindi gad kung kis malikawan nga mayara sang kinagamogid. Action firing line. Kay kalabanan sa bong nga mga hobinas. Hindi gid ma-satisfy, hindi malipay bla kung way sang makahulubog nga ilimnon. Kung kaysa hindi man tanan ti kung kaysa mayara gid nga gidalaktan pa sang bisyo, partikular ang illegal nga droga. Action firing line. Ano ang leksyon nga matag sini sinong dapat nga masulon di? Una, ang mga kabataan pwede. Kay may mga pabataon gid subong nga way nagapati sa laygay sang ila sa gidikanan, laygay sang ila sa guardian. Pero may ara man gidikanan nga daw ay naganiya sang pag-ulikid sa ila sa kabataan. Pero mapunggan blan ining sayo sa kitabo ni, mapunggan hindi. Pwede gid nga mapunggan Number 1, kung may aral sang paggiya sang ginikanan, kag may aral lang sang respeto ang kabataan sa ginikanan. Plus, importante nga may presensya sang kapulisan nga nagapatrolya sa tion sang kagabihon kag kaagahon. Action firing line. Pero sabahin sang kapulisan naton kung kaysa hindi man naton sila mabasol kay bisan nano ka patrolya nila mag-aksyon, ang ila man landong kag hulag ang ginabantayan sang mga naglalagaw na, mayara kag may ara gid gyapon ga katabo nga kinagamo. Tiko makit-an sa mga tawo nga may pulis na tahap pa na siyempre maghimo sang gamo. Action firing line. Pero sa pagtugot sa mga kabataan nga maglagaw tion sa kagabihon kag kaagahon, may mga lokal nga kasuguan kita. Di ba nga gina-implementar diri sa Bacolod? Mayara curfew ordinance para sa mga minor de edad. Ang pabangkot diri ari panihay ayhan gina-implementar pa ni. Anong pwede nga mahimo sa ato sa kapulisan? Kag anong pwede nga mapadugyan sa mismo kabataan patira sa ginikanan para malikawan nga maipit sa anuman nga kinagamo. Aber tiguan nga dugay hibalaon tari paagi sa Bacolod City Police Office sa Deputy Spokesperson sa BCPO nga si Police Lieutenant Indiape. Action firing line. 31 minutos na kaligan sa tak ng alas 7, Governor Bong Lacson magbisita sa Darwin Northern Territory sa may Pongson, Australia. Buwas na nga adlaw. Ang upod ni Lacson, anom ka mga executives, anom ka mga department heads. Official visit ang tawag sang pagbisita ni Gov Lacson para nga ma-check man to ma-istorya, masapol, ma-meeting sa mga opisyal sang Darwin Northern Territory, Australia, mga kakson. May mga programa mo nga gikasugtan ang gobyerno provincial sang Negros Occidental kag gobyerno sang Darwin, Australia. Damo sa mga tinutuyo o kon purpose ang pagbisita ni sang Gobernador Isadre. Amo ning paghibalo kung ano ba lang sitwasyon sa mga taga Negros. Anong sitwasyon sa mga Negrense nga ato subong nag-eskwela sa Darwin, Australia. Pati ang mga nakagraduar na kag subong naga-obra na ganik kag iban gani nag-star na mo dito sa Darwin, Australia. Action firing line. May study now, pay later scholarship program ato sa nga provincial government mo. Isa sa mga ginsudlan nga programa sa ato sa nga probinsya. Pero hindi lamang sa patag sa edukasyon ang tuyo sang official visit ni Gov Lacson, kundi pati na sa turismo, pati na sa disaster, kaya iban pagin sa mga programa para sa kayuhan ni sa mga Negrense. Action firing line. Tiyang kalabigon sa official visit of November 11 makakson, Darwin Northern Territory, Australia. Isa ini sa mga lugar nga may pinakamaayong relasyon sa provincial government sang Negros Occidental. Sa panahon pa lamang ganit ni the late Governor Alfredo Marañon Jr., damo na to sa mga programa, ining duha ka mga gobyerno. Damo naman to sa nabuligan nga mga Negrosanon. Kagti subong, sa pagdumanahan naman ni Governor Bong Lacson, ginpadayon ang programa, kag gindugangan pa gani mo ang mga plano
kag maayong programa para sa mga negranse. Action Firing Line. 7:34 Action Radio Philippines Standard Time, Kapitolyo, bisan pa nga Sabado, kag way kuntani sa trabaho sa mga opisyana sa gobyerno, buwas nga adlaw sa gihapon, mangin basako, bangod sa patigayunon, nga selebrasyon may kantana sa adlaw sang Negros, ang ginatawag nga Negros Revolution. Sa simple nga tawag, Negros Day. Action Firing Line. 5th of November, 5 de Nobyembre. Ginasaulog ni sa Negros Occidental sa kada Nobyembre 5. Tibwas, Nobyembre 5 na kita. Ginakomemorar ni sa agod dumdumon ang kahiluwayan nga nangkon sang ato sa probinsya sa tong 1898. Tikon isipon naton ika-124 bong. O kon buwas nga adlaw. Di ba sukat ika-124 katuig. Ti nagresulta to sa pagbiya sang mga Spanish authorities kag ang pagtukod sa ginatuwag nga Negros Republic. No? Lipot na mo nga mga panahon ang Negros Republic. The Governor Bong Lacson ka mga provincial officials pamunuan niya aktibidad buwas nga aga. Ano bala ang nakalinya nga mga aktibidad? Ipasaysay tabi ni Dugay sa provincial administrator nga si Attorney Rifrando Diaz. Action Firing Line. 35 minutos nakaliga sa tak ng alas 7 pagpanagtag sa bulig pinansyal sang DSWD sa 3,166 ka mga taga-Himamaylan Negros Occidental ginpadayon subong nga adlaw. Ang mga benepisyaryo halin sa barangay Karabalan, iban halin man sa barangay Kabadyangan nga apektado sang nagluntad nga kinagamo o kon ginatuwag nga armed conflict. Apektado na sila sa nagluntad nga enkwentro sa militar kag mga rebelde. November 4 kag November 3 o kung November 3 kag November 4 nga tagtaganay. Abot sa lingon duwa ka adlaw nga schedule ni sa ti subong na tapos gidman. Kamusta? Ang hinatagay tanan bala natagan. Sila sa gindala base sila sa gindala nga mga requirements. Aber balikan tayo ng istoryane pagi sa DSWD diri sa lokal, diri sa Mahimamaylan, no, pagi sila sa nga CSWD o nga si Ma'am Castro o kung sa DSWD regional nga talatapan kagabi way tamahing agaw, no, si DSWD Region 6 spokesperson nga si Attorney Castillo. Tinguan talang depende sa ato sini nga panahon. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:36 Action Radio Philippine Standard Time. Amotong pila ka mga balita nga dapat nato sa nga pagasentruhan sa Biyernes kapag pangalagad naton. Action Firing Line November 4, 2022 sa mga bago lamang nakabukas ang ila sa nga radio, bago lamang nakamonitor sa ato sa nga Facebook live. Welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line. Ang mga nagpadala sa nga mensahe temprano pa, sige lang, steady lang muna kay acknowledge kamo dugay-dugay. Bo ko lang na yung first batch, no, sa ato sa nga mga commercials kaya sa pagbalik naton, istoryahan ta ining balita may kantaran sa pagtinapungulay sang grupo sang pamatanon, no, diri sa Bacolod City mga Kakson, dapat mabalaan ni sang ginikanan nila mo kung diin nagalagaw kag kanay sino nga markada upod sa ila sa kabataan. Kay mayo lang gani ka inasang kagahon nga waya sang nadugan kay kita ko tapungol man lang. What if abi ko ng iban to may dala iya nga pusil ka may dala nga patalom. Action Firing Line. Di bala sa may Metro Manila kadamo na sa mga amo-amo sa nga insidente nga may nagakapugday gidya. No? Gapinat kay na iya ato ya tapungulay. Pero white tababalaan base kung may dumtaray nga matabo. Action Firing Line. Ege tutukan tayo nga balita sa ato sa pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Okay, dari kita sa ato sa live stream. Okay, nalisa na ito sa Facebook Live sa ito sa account. Si Yvonne Bueser, Toto Jobert Canoy, Jerry Delicano. Okay, hello to kay partner Jerry Delicano. Classmate Jobert Canoy, ginagreet niya si kay Kayo Marlon Barano.
belated, happy belated birthday kay Kayo Marlon Babarano na mga batchmate ko niya dira sa mga areas sa Barangay Tangob. Si Tesong Lastieres ang provincial capital. Hello. Ana Sinuro, salamat gid. Toto Alex Cabalhen. Gabo ni Torman, salamat. Nung Jimmy Tuga. Okay. Watch lang kami di. Sige nung Jimmy. Regards na sa tropa, no? Si Nonoy Sugano Balaba, Noy, musta na Noy? Ang ato sa ding kuanda, okay lang. O sige. Kay Inday Michelle. Okay, Inday Michelle. Matchmate, no? Ami ko tabin si Bantong, salamat. Kamo ni Tormana. Melchor Baroca Rumines, hello. Attorney Jonathan Iyaldama, kay Sir Jonathan Iyaldama, ang provincial administrator sang isa sa mga mapisan provincial city gali, no? City administrator sang Talisay City government, no? Kay Attorney Iyaldama. Okay. Ato sa nga live stream matamaton lang ang mga 240 ka monitor. Salamat gid. Okay. Lilian Tadina Claridad mayong gabi. Salamat gid. Si Leia Younger Esquivel ara sa may Talisay City karo. Ana Sidoro. Romel Ribato. Okay. Ana Sidoro mayong gabi. Sige. Ari diri sa may Lacarlota gaulan sa Lacarlota karo. Salvador Hilbert Sumayang. Good evening sa Marlon, watch me live. Okay. Jojo de los Santos. Okay. Reynold Escalera. Okay. Sinokdok di nagatanaw sang live mo from Manila. Salamat. Imbong Dio Campo, Gabonitor man, Teresita Batik-Batik Suwal. Mayong gabi. Man sa Batik-Batik kag Suwala family. Okay. Evelyn Sinaon, monitor lang kami. Milay Oligo, live sa Barangay Tangob. Margarita Vergara, dari sa Manapla, always kid kami. Okay. Remar Gicano Halyasco, monitor lang kami di always sa Valladolid. Araman si Complesa Marian. Okay, monitor kami di always sa may Isabela, Edilaos. Hari kami gyapon na Isabel, monitor sa Victoria City. G. Mary Corpus. Kung sino man nakakilala sa lalaking, okay. O sino na siya? O sige. Sige. Okay, salamat sa minsay. G. Mary Corpus. Okay. May panawagan na. Sige. Kabay pa nga mabasahan ni sa mga nagamonitor ho. Sige. Salamat sa mensahe ni G. Mary Corpus. Sige, kamay pa, no? Humalubida, Felicula Calzado Sosa, Axomarlon, ari kami mati lang 6th Street, Baday, si Tutoy, 6th Street. Alunan Suset, okay. Be safe. Salamat. Tututatan, Araman, Sonia de la Torre Delgado, Axomarlon, from Puro Kasilingan, Barangay Tangob. Okay. Sonia Delgado. Sige. Dugay na kaway ka kanto Puro Kasilingan ba? Keep safe. Okay. Ana Sinoro Araman. Jojo de los Santos. Approve. Okay. Si Jensky Mayag. Panyapunta. Shout out ko gali. Taga San Enrique. Sunugan kag mga friends ko. Salamat. Si Juan Chu Alvior. Hi. Hello mana. Complesa Marian. Shout out ko gali. Family Complesa. Thank you. Salamat. Sige. Galugin hawata na yan. Balik tayo dugaya. Standby. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa kartang. Hindi bala? Relax pag may time. Action! Firing line! Agluwas magkakson sa mga kabataan nga wain na naga-eskwela kag ti ara na naga-obra sa hoben nga pangidaron, no? Ang mga pamatanon subong ginasili magkakson nga ti lain na ikomparar sang una kon pamatasan ang panghabalan. Di ba na nakapiyar ka boss na? Hindi man tanan pero may ara gid magkakson nga ti siya doon nagkalayo sang ginapakita nga pamatasan. Ang pagrespeto bala sa may mga edad sa ila kung kaysa nagakalipatan na. Action! Firing line! Pati na sa ila ginikanan gani. Mayara gani magkakson nga ti hindi na gidya masaway mo. Jutay tingki magkakson dayon ka kulosmoron ang iba layas pagadi. Taong agin mo no kuning nga senaryo ni man sa social media magkakson partikular, no? Sa page sang Action Radio Bacolod. Kita niyo manguruda. No, may isa ka persona nga nagpadala o kung nagpasa sa isa ka recorded video nga nakuha kay dalang sang kagahon nagapakita magkakson sang solo sinadya pag sadya sang grupo sang pamatanon
Ang pagpati, bag-o lang naghalin sa isa ka bar o kung basi kung manog sulod pa lang gani sa bar, galing ka nakita ko, damo sila no? Laban-laban guro nga ti, bag-o lang to nakagwa sa isa ka bar nga ang bar di ginasiling, bag-o, pila ba lang kaadlaw ka analigad sa nabukas, bago sa lingon bag-o. Action firing line. Di makitaan sa video nga ang kalawigon makakso sa nasilintara isa ka minuto malang kag 5 segundos. Makitaan ang pagtinapulay sang sining pamatan-on kini sandalan ho. Mga pamatan-on bagod makitaan man sila sining bayhon. No, may babaye, may lalaki. Ha? Ti may ara sa nagasiling mga kakso nagasingitan nga tama na. Grabe gyapon ang pagtinapulay. So ang pamangkot diri, what if kung atong pila ka mga pamatan-on to nga involved sa sining kinagamon isa kung duwa sa ila may dala abi nga patalom. O kung armas pusil, kung di nagkalapilasan to yung ila sa kontra. Action firing line. Ang ining sahi sang hitabo ni Makakson, hindi lang tabo diri sa Bacolod City. Damo na sa mga amo-amo siri. Nga insidente nga iban gani nagaresulta pa Makakson sa kamatayon sang pila sa ka mga involvado. Di ba kabati magkamuna sa iban nga mga lugar? No? May ara sang kinagamo nga nagluntad pagka pilak minutos may nakita ka na may nag-haply na. Action firing line. Kaya ang iban gani sa nasilintara, may dalayang armas nga pwede gid nga makapatay. Ti, bisan sinuman na makakita sa ning video, ang kalabanan nga reaksyon kag, reaksyon na basan kina, dala pamangkot makakson kon, din bala maginikanan sa ning kabataan Kag, paano masiguro nga, why sang minor de edad sa ila kay kung may minor de edad sa oras ang kagahon magakson lampuwas na sa mga alas 2 ang kagahon to report ka na ba tabo nga agin tugutan pa nga makalagaw ang minor de edad no mayara man ayhan kitang existing nga lokal nga ordinansa di bla dari sa Bacolod may kantaran sa ginatawag nga curfew. Ang curfew angot sa COVID-19, yes, gindula na ginman to, dugay-dugay na makakson, pero ang curfew ang curfew against sa mga minor de edad, why makita kabati nga gindula, nibot sa lingon, aragyapon, existing ni gyapon, kag hindi lamang dis Bacolod, kundi damo-damo ni nga mga probinsya, sunod kag munisipalidad, ang padayon nga nagapatuman sa Action firing line. Ang question kung gina-implementar bala ni o kung nalipatan na. Te kung balikan ko ini nga sa isang ordinansa ni kung di ko magsala. Kabahin ini mag-aksyon sang City Ordinance 331. No? Ang ordinansa nga nagahatag sang special protection para sa mga pamatan-on sa tion sang nighttime pagi sa pag-imponer sang curfew for minors. Ti, amo-amo lang nga hitabo mag-aksyon kung lantawon ka badalman nato, hindi daw ka simple man lang, daw ka normal man lang, pero kung pabayaan ta lang kag pasugtan ta lang, ang kabataan nga magpinagusto nilang bla, kalagaw bisan tiyon kagahon, kasi kung anong dangatan siribla, anong pwede na rin nga mahimo sa kato siri nga sudad, sa kato siri otoridad, ano ba lang pwede nga mapanugyan, sa kato siri kapulisan, sa BCPO para ini nga excelente ang malikawan. Online sa firing line. Apod naton ang Deputy Spokesperson sang Bacolod City Police Office, Police Lieutenant Indiape. Ma'am, mayong gabi si Action Marlon, there is Action Radio Bacolod. Yes, Action Marlon, mayong gabi sa imo, kag sa tanan nga nagapamati sa imong programa sa mga gabi, mayong gabi gid. Salamat ma'am. Now, kainas ang kagahon may insidente angon sa kinagamos tunga sang pamatan-on nga nagalagaw tion sang kagahon daw sa gwa inibalaw kun sa lapit sa isa ka bag-o bukas nga bar dara sa may dalan sang Mandalagan Lacson no may recorded video nga nakuha kag subong nakapost gani sa page sa Action Radio Bacolod damo na sa mga reaksyon ang siling kumam medyo gamay man lang insidente pero kun kaysa sa amo sa ding hugada may ara nga kun kaysa nagadangat gid sa dug-anay kag sa iban gani nga mga lugar sa nasiling ko na may kapatay gid bangod ginagamitan sa armas now diri sa Bacolod kabalo man ma'am ang publiko nga sige man ang pagpatrolya sang kapulisan pero gusto ta lang ma'am hindi may baluan kung ano pa ang pwede bala nga mahimo sang BCPO para nga ba malikawan
ini nga insidente, Ma'am Japi? So action Marlo, no, nakita naton nga ang video tuod sang mga kinagamo sa mga kabataan. Hindi man naton matulid ang ilang mga edad, pero mga bataon pagid, no. So nagdangat man ato sa aton information sa aton kapulisan, kago ginhatagan man naton sang aksyon sang nahibaluan naton, kago accordingly man pag sang napadulungan na naton, palalagyo na or nag-amat-amat na niyo, nagkaladula man ang mga kabataan na ini, mga pamatanon nga siguro palanago na o nagpululi na kay naabta na naton. Pero ang kita, no, sa BCPO, ang gusto naton nga pabaluman sa mga pumunuyo nga wala kita nagauntat sa pagpabaskog sang amon nga mga police operations, no, especially ang aton police visibility 24 hours gid ina nga ginapatigayo naton, no. Amo man ang aton nga mobile patrolling, especially na kun gabi na gid nga kinahanglan na naton checkeron ang mga kabataan, especially ang mga minors nga nagalalagaw pa or ara pa sa mga dalanon. Padayon ang amon nga kampanya gid kontra sa sining mga paglagaw sa mga kabataan sa 10 oras ang kagabihon, kag ining natabo kagaina, no, wala man naton gina-expectar nga sa amo sa tunga 10 oras ang kagabihon may natabo pa nga ang aton nga kapulisan ara man gani nagalibot-libot sa ina nga mga area sang dalan sang Lacson kag sang Mandalagan. Ang ginatuwag, Ma'am Indiapi, nga curfew for minors nga ordinansas Bacolod, si ginagyapon niya ang apprehension nga ginapatayon sang BCPO. Yes, padayon ina, no, especially nga ang pasiguro gid ina sang aton nga City Director si Police Colonel Martir nga pagpatak sang alas 10 ang kagabihon, nagalibot na ang aton nga mga kapulisan agud mapasiguro nga ining mga kabataan minors nga hindi dapat ara sa mga dalanon or ara sa gwa sang ilang mga panimalay ang nakapuli na, no, magluwas lang sa may ara sang mga valid reason kung nga ara sila sa gwa. Pagka everyday gid ina, no, adlaw-adlaw na naton nga gina-remind kag ginapa-implement ang aton stricto nga pagpatuman sang curfew for minors. Ari ba importante ni para sa mga ginikanan kay kung isa may mga ginikanan nga daw pabaya na gid sila sa kabataan, no? Anong pwedeng mapanugyan sang BCPO sa mga ginikanan para nga malikawan na sa insidente, Ma'am Japi? Yes, no, ako ginikanan man sa mga teenager, Action Marlo, no. Gani nagakasubok kita nga amo sina ang mga kabataan, no, 10 oras ang kagabihon ara pa sa gwa, no. Wala pa sa ila panimalay na dapat inugtulog na, no. So siguro base nga wala man nakahibalo ang ila mga ginikanan, kag kay tungod nga siguro wala man sang ginikanan nga gusto na nagalagaw sa 10 oras ng kagabihon ng ilang mga kabataan. Pero ang sa gihapon, panugyan din naton niya nga sa mga ginikanan, no, checkeron ang mga kabataan nga ini kung wala man lang sila sang rason nga dapat malaara sila sa gwa o kung naklisensya nga nagguwa gid man upod sa mga abyan, pero sa husto nga oras nga dapat inugpuli na sang matarong nga mga kabataan, no, mga siguro ini mga estudyante pa ini, wala pa ini sa mga pangita, kago gasaling man gani sa mga ginikanan nila para sa ilang mga galastuhon or kapag eskwela. Gani nga kita ang aton di panugyan, hugto naton ang pagbantay man sa aton kabataan, no. Ang inyo kapulisan nagabantay man sa aton nga mga dalanon, tanan kita ang mga pumuluyo sa Bacolod City, ginabantayan naton ina 24 hours sa amon nga pag-duty gani ang amon ng pangabay nga buligan naton nga ang aton kabataan puguhon naton sa gabi. Wala gid sang rason nga dapat sila sa gwa kasi wala man sila siguro gaobra, so dapat ara gid sila sa aton mga panimalay.
Yes, kabalo ko ma'am NDAP damo subong sang ginikanan or guardians kad nga nagaboritor sa ato sa kabay pa nga makabuli gid sang dako sa ila nga ma-remind sila. Kay kung gisaga kalipas sila bilang nga oy may pagali ka puli ang anak ko diho, no? Dapat temprano pa kung way man lang sang importante nga laktan dapat araan sa sulod sang puloyan. Anyway, ma'am Police Lieutenant Liberty NDAP, ma'am, thank you so much gid sa information nga ginhatag diri sa Action Radio Bacolod. Yes, madamo mga salamat Action Marlon kag saligan ninyo nga ang aton kapulisan magabantay sang aton nga mga dalanon agud nga ma-prevent ang mga gakalatabo nga pareho sa inino, especially sa aton nga mga kabataan nga nagakinahanglan man sang aton nga bantay tungod sila mga hubin pa ang mga pangidaron wala pa gid maayo nagapanumdum sang ilang nga mga ginahimo, no? So kabay nga updan naton ang aton nga bugos nga puwersa agud nga hindi na matabo ang mga pareho sini nga insidente. Sige, ma'am NDAP, salamat gid ma'am kag mayong gabi. Mayong gabi man sir, thank you man. Action Firing Line. Importante kag maposlanon ato nga panugyan, hindi lang sa ginikanan kundi pati sa mga minor de edad, pati sa papatanon sa mga ginatawag nga millennials. Amo-amo lang to nga tinapungulay pero tawo na sila may balatyagon basi balakon magkit-anay na liwat sa isa ka lugar inang grupo nga nag-engkontrohan ay kainasang kaagahon. Singki naman ang paminsar no ila kag magsigtulokay sa masakit, kag basi kon may second round nga tapungulay naman. Action Firing Line. Nang likawan kay kabaw, kung sino mang ginikanan to sa mga involved to, nga mga kabataan, di man naton masiguro kung bala may minor de edad o kung may mga legal, may mga edad na tong iban, pero bangod sa kanabuon makakson, sa nakita ta sa video, hindi ta ma-determine kung may minor de edad o kung why. Kung may minors gid man, pagpuli ka mo totoo inday, debrano pa ha? Action Firing Line. Kabay pa nga, hindi na masulit ang inang sahay sang insidente. Kay sige-sige man, way man nagkulang siguro nga to sa dikapulisan sa Bacolod City Police Office sa pagpatrolya, labi na sa mga lugar nga amo permi ang ginatiniran sang madamo nga mga tao nga mahilig mag-enjoy sa tion sang kagabihon. Action Firing Line. Firing Line. 11 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ilawan ko ang balita sang patrol with Action Zel Minardo. Ari, isa man ka importante nga balita nga, sino sa inyo ang nabiktima da sang ginatawag nga peke nga mananabang? Bot silingon peke nga lawyer? Action Firing Line. Di basta-basta kung saligan ka sang tao kag nakapakilala ka nga abogado or abogada mo. Ang balita mga aksyon, nagadamo ang mga complainants kag mga biktima sila nagpakilala nga abogada. Pilak-bilog to ang nag-complain sa iya. Mga 5 na? Action Firing Line. Ano na tukiban nga peke galing ni abogada ni damo sa mga ginpang into mga uning plastada de. Ibalot ang istorya sa likod sa nga balita sa report sa patrol. Action Firing Line. With Action Zel Minardo. Action Zel, mayong gabi sa report, please come in. Action Marlon, nagdagat po sa 5 kapersona ang nagpadulong sa Bacolod City Police Station 9 agad magpablatter sa ila reklamo bato kadriya sa suspetsado niya si Johnny Lacson, 41 anyos, nga nagpapuno-puno isa ka abogada. Pag ini, Action Marlon ay aresto sa Police Station 9 kagabi lamang, pinaagi rin sa entrapment operation. Sunod rin kay Police Captain Rondel Tapang, heto sa Bacolod City Police Station 9, nga nagkalalain ng reklamo ang ila na baton gikan diri sa 5 ka individual nga subong sinisang nga pag-issue sa nga post BD bounce check o na post demand draft sa suspect sa barangay Villamonte. Pero ini Action Marlon ang blatter report kung ang reklamo ginarefer na ini sa may Bacolod City Police Station 4 na kay iminatabo sa area sa barangay Villamonte. Pagkasuwang man Action Marlon, may ara na nagreklamo, nagulam ini kwarta si Lacson, sa isa ka persona kag wala naging bayaran pa.
kagati ang parents niyo nga wala ini siya kabayad sa boarding house kaga kuryente dra iya sa may Punta Taytay no nga boarding house ni aksyon na Marlon. Kagti diri no kay tapang ginambala na sini ang tagreklamo nga ipa-record na ini sa barangay aksyon Marlon kag ipa-record man sa mga police station kung pahimuan isang blatter kagod mapasakaan isang complaint sa kaga kaso ini ang suspect. Makagdari pala yung manitapang nga tanan nga pwede ikarga complaint sa suspect ang ilagin file apang sa determination sa sibuyas sa prosecutor's office istafa nga kaso ang nakasulod sa lamang action Marlon o kon pagatubangon sinisang suspect bangod ang iban nga complaint wala sang nakitaan pang probable cause kagati pareho lang man ang mga elements sa istafa sini nga inaga file no nga kaso diri sa may suspect pero tiging klaro diri sang hepeng nga sa subong complaints pa lang ang ilang nga gun file batok diri action Marlon sa suspectado. So entrapment operation Butselingon, gin-entrap siya, may complainant. Gid kahapon yung mga lasoro, Zel, gin patigayon? Yes, na mga alas 6, ini pasado ako ngayon, mga mga 7 na sa mga gabi. Okay. Ay na ang complainant, isa ka miyembro sa LGBTQ. Nga ini, may partner balang LGBTQ sa Action Marlon. Ang gusto siniko niya ng aligasyon. Mabulig ini niya si Lacson no kakabaylo sinitane ang sukot is 100,000 Action Marlon. Sabi din sa isa sang tagreklamo galing kay ti daw parehana sila kuno sa judge ginayo na lang nga 30,000 i-deal. So galing kay wala pa kwarta ini ang victim no so ginkaduan ini sa may parlor kaga dito may 1,000 si Action Marlon ang victim no kag ginkwa pa ini ni Lacson no bilang kabaylo sinisa nga pagbulig kay tunaw na sabi wala iya sang bayad no nga buligan ng sabi kaga dito nahibaluan sinisa nga miyembro ka LGBTQ Action Marlon nga hindi ni gali legal gid ng abogado ining si Lacson sa nga pagpadulong niya na sa Hall of Justice sa Action Marlon. Okay. Ining LGBTQ nga complainant, ano may ara sa sang kaso nga ginapangatubang? Anong plastada? Kung nga ang ginkuha yan ang service, sino na pakilala ang abogada? Ang iya si Action Marlon nga partner ang may ara sini nga kaso. So, atong ginsukot nga 100,000 pesos matupa sa ginatawag attorney's fee. Abogado sa mo? Yes. Nakabayad gid man atong LGBTQ? Ini ang wala siya may ginhatag. Na wala may ginhatag kasi nga 30,000. Ini ang LGBTQ Action Marlon. Kaya ang isa pa ginading malain no kaya nagpakilala ini siya no nga abogada ginpakita niya pa ang Facebook account niya sa Nigali Action Marlon nga may nakabutang pang attorney sa iya nga ngalan kagati sang pag ang natabog in Action Marlon no sadtong Hulyo nag-istorya ini sa judge no kag nagpasalamat man ini ang complainant kag wala mag-expectar ng may presyo gali ang ginhimo ni Lacson Action Marlon. Oo kag dire kuno man sa complainant nga siya ini ang ginhambala ni Lacson nga 100,000 ni kantani ang sukot sa judge agod nagpagwa ang iya nga partner. Dabang tungod nga maninoy niya ini naginhatag na lang sa 30,000. Kag tingin naman lang ni Lacson nga kadtuan lang siya sa parlor na kay wala gid ni isang kwarta sa tabuan man nga may nagpariban diri sa may LGBTQ. Sino tong maninoy niya? Ang judge. Bali maninoy sang nagpakilala abogada ni ang judge. Yes. Oo kuno. Maninoy niya kuno. Dason. Kaga sa sininga si Mandala Action Marlon, nung nangumustaliwat si Lacson sa complainant, kaga nagambali nga i-deal na lang ang 30,000, no? Pero naibaluan na iniya sa complainant sa Hall of Justice nga hindi galing sa kabugada si Lacson. No, yes, kay kung magkadto kag Sonzel dira sa may Hall of Justice, damo dira mga staff, personnel, judges nga halos tanan nga mga lawyers kilala nila na mo sa ngalan sa nawong kilala nila na so dito na to kiban kay hindi gali sa abogada
Correct, Action Marlon. Oo. So mo to nga patayon ng entrapment operation. Correct. Oho. Right after nga na-record ini dara sa police station 9 kag ginbalita ini nga hitabo damo na sang mga complainants pagid nga nagreklamo against sa sining nagpakilala nga abogada. Correct, Action Marlon. Nagdala sa isang tagreklamo gid ning LGBTQ is 5 na kabilog sila na nga nagreklamo sa ning angot sa ini nga suspetsado, Action Marlon, na kay Johnny Lee Lacson. Action Marlon. Sikat pa sang apelyido, no? So damo gini mainganyo kag maganyat magamo ning plastan action na Zel, pero kumo kay hindi sa legal nga abogada, why gini siya kaagi kwan? Why gini siya kaagi panabang sa korte na? Kay mantis di sa abogada mo. Di ba? Oo. Hasta lang siya sa transaksyon. Correct. Ano gid Action Marlon katapo inigili sa nga force multiplier. Force multiplier. Te magsiling kita force multiplier kabulig na sang aton sa mga otoridad. Oo. Di ba? Sa di do maamo tanod bilaw. Diin sa na-assign. Amo ni basta niya mo pa rin balon Action Marlon. Kay ini sa taga sumaag sa mo nang iya nga residency sang nadakpan Action Marlon. Sige, kay kung force multiplier member man siya, may listahan na Action Zel. Ang force multiplier nga grupo diri sa Bacolod. Amo gid. Na kay residente ni sa sang Puro Candelaria, Barangay Sumag. Oo, kagati kalabanan nga police ako na force multiplier action na Eric, action na Marlon. Nadre man giniya nagajutigid gani sa mga cities o kon sa mga police stations nga nasa kupa nila na nagabulig action na Marlon. Ti kon force kon lawyer ka, kon abogada ka. Ano to kung mayara gid man guro abogada or abogado nga daan nga nagapamiyembro sa force multiplier para lang makabulig, di ba? Mayara guro ano? Sige, i-check ta lang sa record action sila sang listahan sang mga force multiplier members dali sa Bacolod. Din sa ba ang suspect? Ari Action Marlon naka-detain sa Bacolod City Police Station 9. Yes. Dati Action Marlon, ang tumatian tani ang pahayag ni Police Captain Rondel Tapang ang hepe sa Bacolod City Police Station 9. I am involving Manila training ganito kalaki. This is the first time. Ang iba naman niya hiram, ang iba ay hindi binayaran. Kaya ganito mga sastri lang. So, check, pinakita pa sa akin kanina. Tumalbog din. Sabi ko, ito natin sa Station 4. Pero sir, ini ang robbery extortion kagang isa to ka case, sir, napasaka na kagina. Mali nga namin kasi sa level namin sa police level. So, lahat na posible na mga ikakarga namin na charges, ilalagay namin. But upon determination of the prosecutor's office, yun ang pumasok lang yung staff lab. And that is the determination of the prosecutors na muna may ang iba walang probable cause sa ila pagtanaw na po sa level sa police and ACP lahat na posible i-file ginanamon sa 4 o 5. Diba? Tapos upon determination of the prosecutor's office, nakita nila na almost the same naman ang elements na iba walang probable cause. So kaya yung pumasok lang yung staff pa lang. Complain pa lang. Kaya sige mag-determine ng mga sa mag-file ng kaso naman yan ng fiscal office. Yes, Action Marlon, no? Klaro, mandirisan hepe nga wala pa napasakaan kaso, pero naka-file na sila sa complaints against Adria sa may suspectado, Action Marlon. Why ni maka-react ang suspect? Action Marlon? Why ni makapagawa statement ang suspect kung ano mahambalya? Action Marlon? Oo. Asan nga na, nakapagawa ni Action Marlon, no? Pero, ginapanginwala niya, aligasyon naman, hindi ang tanan no sunod sa iya Action Marlon no dere nga ginhatagya o konang paghatagis ni sa statement sa kapulisan Action Marlon. Sige, follow up ta na boss. Yes, Action Marlon amo ina ang balitang igad sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Dugagan ta nga balita. Buwas mga kakson kay nga interesante ni. No?
base kon di lang 5, base kon may dugang pagid nga mga complainants da tiara sa Station 9 sa Bangho. Action Firing Line. Ang isa ka nagpakilala nga abogada, no, 5 ka mga complainants. I don't know kung disinido ang mga ini sa papasaka sa kaso. Action Firing Line. So, panantari buwas nga adlaw, ang iningabahin dala sa aton sa Kaluan sang Deathway Bayo, ang pinakabag-o garantisado kag epektibo nga panguntra sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente. ato sa nga live stream. Balikan tayo okay. Sige. Jojo de los Santos, salamat kid Jens Kimayag. Panyapunta, shout out LGU. Shout out Gali, taga San Enrique, Sunugan, ka mga friends ko. Okay. Juan Chu Alvior. Okay. Felicula Calzado Sosa, Cristituto Sugdon Jr., Panamyaw lang family, Sugdon sa Cruz Magalion. Utay Benedicto, Anti-Smoking Ordinance, drawing wala man gin-implementar. Inugang tani ang City Ordinance, Anti-Vandalism, dakpon ang nagakuris-kuris sa mga wall eyesores sa mga turista. Sige, salamat Utay Benedicto. Virgil Olpinda, more power. Arniel Gonzalez, okay, monitor lang kami niya. Salamat kita. Jinky Dialag doon. Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Lolet Dialag doon, Papa John Dialag doon, Alma Oligon, Walamar, MJ Season, all my family, da sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat kid from Arizona, USA. Elvira Gelogo, salamat. Okay. Ramas si John Fred Aguilar. Akso Marlon, mayong gabi, shout out ko gali kay Lola ko sa Himamaylan, si Lola Marietta. Salamat kid. Balik tayo dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share.
Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapagtitikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanakit. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to atugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tiyasaling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito na pag-abay kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako na bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TV aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspek nga Negros Day, Negros Revolution, ginatawag man nga Al 5 de Noviembre. Maning bulan kag petsa nga nahiulway ang pungsod sang Pilipinas sa kamot sang mga Espanyol. Action Firing Line. Silay City sa Northern Negros, Bago City sa Southern Negros. No? Sa luwantang balita sa BCGC. Action Radio City Hall Report. With Action Art, I hope on Action Art. Mayong gabi, please come in. Ang good news, Action Marlon, at least ang mga nagapananggiyabla sa mga water refilling stations diri sa Metro Bacolod nga kung madumduman mo temporarily close ang ila indisini operation right after nga nadiskubrihan no ang pipila sini sa ila or madamo sobre sa katos ang first din nga inspection sang permit sa licensing division kag City Health Office, Sanitary Division, nating ibanway siya nagakaigo ng mga documents sa mga reason nga because ang threat kag sa cases ng cholera last time, nagpatigayon sa inspection ang City Government of Bacolod. Ang good news lately, sunod diri kay Councilor Calao Puentevilla, sila niya at least nakita na sa city sa permits kag sumungmad sa City Health ang pag-comply no kag pag-process sa mga tagiya sa mga water refilling stations. Now ang pinaka-latest action man actually may ara na ang PIO Bacolod sang ginapagwa kag link karon nga kung gusto mo yalang tawon abi taga Bacolod ka pwede ka dira maka-check sa Facebook page sa PIO kay dira naka post ang link no sa pwede nyo lang tawan sang mga naga-comply kag nagkuha na sang pertinent documents agod nga magkabalik ang ila operation. Tisiring ni Councilor Calao mas mayo ina siya because ang luyag sa city nga matabo iyang proteksyonan ang ikaing lawas ang publiko sa mga pumuluyo bagod nga ang tubig gina-intake o kung gina-inom na yakson marmo isa na ka dapat gid nga ipasiguro sa city nga ang potability o kung ang katinlo kag quality sa tubig nga ginabaligya
sila mga water refilling stations. So, mas mayo man rin silang sa konsyal kay at least masiguro sa mga komunidad na may ara sang na maayo nga quality sang tubig ang mga water refilling stations nga nag-operate sila tagsa ka mga lugar. Nga ultimately, kung may ara, naging man aslay sa mga dokumento, why man reason nga i-hold pa ang ila sining mga permits o i-hold pa ang operation nila o ipastop temporaryo kundi tagan man sila sa city sang green light para mag-open liwat. Yari ang palag ni Councilor Calao Puentevilla. Kasi comply actually after declaring Barangay Alihis sa cholera outbreak, I think nag-strengthen pagid nag-stop gid ang pag-operate sa mga wala business permits. Recommendation sa CHO, City Health Office together with the DOH sa pag-imitar sa public hearing nga mahatag kita dutay nga liway through passage of through processing kag mag-compliance of the most minimum ang pinaka-minimum nga requirement which is the potability. Once mapasar nila sa water laboratories, we will give them leeway nga maka-operate sila while on process for business permit so that ma-comply gid nila ang sanitation permit. Amo na son ang palayag sang konsyal nga Committee on Health sa konseho sang syudad. Sa iluhan ko lang very quickly kay nag-inspection gid personal ang head sang DRRMO dito sa may area sang Handumanan bala. Nang sa din dito ginda patukod ang ikaduhang actually vault ang pagtawag diri sang sining mga infectious waste materials nga bulutangan bala kay buhay action na mardo tangki ni sa nga dako mo nga ara man sa tupad sang patio kon sementeryo ni butang da kaya ang ginabutang diriya amo ni sila ang mga PPE bala nga gingamit sa COVID-19, mga injections, mga basta mga delikado do kun hazardos sa ikayang lawas sang pumuloy nga pwede ma-infect sang nagkalain-lain nga mga diseases nga tiara nila ang mga sample ang tanan nga halin sa CHO kag iya sang DRRMO nga mga waste materials dila nagali dalon action may kay siling din ni Dr. Ana Maria Laani Punan di pwede nga ipanglubong o kun pangula mo bisan din lang much more nga hindi kid pwede nga iula dira sa may open dam site kayo kayong kido na delikado kay pwede maka-infect sa publiko. So amo nang reason nga nagpatukod diya ang city ikaduha actually ni dira sa Mayanduman Public Cemetery kay may una nagaling ang ginpatukod manda. Now galing kay siling dito dali lang mabuta amo ring reason nga may ara sila sa panibagong ginpatukod medyo mas dako-dako ini siya as a part of the requirement good to ensure nga ang ining mga infectious waste materials may ara gid sa pamtagan ang city government of Bacolod. Klaro niya para lang ni sa CHO, para sa DRRMO nga makadala dira sa waste sining infectious waste materials ka magula da kay mga hospital gali Action Maria may ara na sila sang proseso kag pamagi man nga sila yang mangita kung paano ina ma-dispose. Yari si Dr. Ana Maria Laani Punan. Infectious vault na tawag for COVID. Phase 2 na to siya. Bali, ang phase 1 na mo to sa dalom, nagpatundog tabago. Wala pa tayo na usang ikaduha, nga ginkantuan ko. Ang isa tayo, puno na, that's why nagpobra tabago. Anong main function gisina, Dok? So, gata na butang ang mga PPEs na infectious na halin sa COVID. Tapos ang iyapagisang city health ng mga cords, mga needles, na siya nabutang. Hindi mo siya pwede malubong sa duta. Kasi wala makaykayan sa ido. Actually, sa cemetery, tanasubin sa Handumanan. Because ang sura niya, don't need showman. So, wala man na ng tao, maano da. Sa COVID, yung first phase, gamay to siya yan, nagbook. Bago lang siya, subong pwede ta pa mo sa dutay na lang. That's why nagpatindog sa ikaduha nga vote. Nahulog na siya, ang DRMO at ang City Health Office. Abarason man ang palayag ni Dr. Ana Maria Laani Punan ang tagpamuno
sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Inangabahin nila sa aton sa kaluan sang Santon Plus Herbal Soap sa mga nagka-problema sa ila sa panit. Labi na kung di maayong sitwasyon sa inyo sa Niguya, kung medyo maitom, luyag nyo magputi-puti gawa, ari ang habon nga sabas sila Santon Plus Herbal Soap ang mga punggod sa kuya, tabugon kag dalayon nga dunaon sa nga Santon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Walang sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na compose na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapag-titipar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yung padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tutugan ko balala. Di silinggo sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan kong mga program nila, mga angkor manda, kaya sabihin ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Umanak lang. Dako na bulit siya.
makabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV
Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa among tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa Action Firing Line, Nobyembre 4, 2022 nga edisyon, magatakop naman temporaryo sa ngalan sa gihapon. Sa atos nga mga aksyon unit reporters sa News Center, Action and Defensor Lisay, dire sa Technical Control, Action Delmar Madera, with Action Christian James Binares. Ako naman, Action Marlon Henovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!